Bombo Business News. Ginbasol sang Malacañang ang pagsarurot sang balor sang Philippine peso sa indi kinaandan nga kabaskugon sang US dollar nagapanglakak nga presyo sang langis kag sa iban pa nga mga overlapping factors. Ini ang pahayag sang Palasyo matapos padayon nga nagaluya ang balor sang piso batok sa US dollar. Sang nagtakop ang trading sang Miyerkules nakalabot ini sa all-time low o kon historic low nga 61 pesos and 57 centavos sang digina sa website sang Bankers Association of the Philippines. Kahapon sang hapon naman, nagtakop ang trading nga 61 pesos and 49 centavos ang balor sang peso. Apang antes na nakalabot ini sa intraday all-time low nga 61 pesos and 75 centavos. Sunod naman kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, sandig sa Department of Economy, Planning and Development o kon DepDev, isa sa major factor sa depreciation o kon pagluya sang peso, ang buang indi kinaandan nga kabaskugon sang US dollar. Ini ang nagabutong sang capital sa US assets suno sa iya kag palayo naman sa emerging markets kaangay sa Pilipinas. Isa pa kadako nga rason suno sa Palasyo amo ang pagtaas sa presyo sang langis kag ang pagsalig sang Pilipinas sa imports. Sa iban pa nga balita sa negosyo, kabombo para sa aton nga mga motorista, base sa duha ka adlaw nga trading sa Mine of Platte Singapore o kon MOPS, yari ang posible isaka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sa diesel, posible may price hike nga piso, tubtub 3 pesos kada litro. Sa liwat, sa diesel, posible may pagsaka nga 1 peso, tubtub 3 pesos per liter. Sa gasolina, posible nga magasaka sang piso, tubtub 2 pesos sa kada litro. Sa liwat, gasolina, posible magsaka sang 1 peso, tubtub 2 pesos per liter. Sa kerosene, wala pa sang available nga data o kung wala pa sang gin-release nagikan sa Department of Energy. Suno sa ahensya, ginabantayan pa nila ang hulag sa global oil market kag magahulag para o kung magahulat para sa final trading results subong adlaw Mayo 1 para sa eksakto nga price adjustment. Kung ipatuman ang price adjustment sa ato nga nasiling, yari ang posible nga price range. Sa diesel, posible magtupaina sa 75 pesos and 6 centavos tubtob sa 99 pesos and 42 centavos. Sa liwat, diesel posible magtupa ng presyo sa 75 pesos and 6 centavos tubtob sa 99 pesos and 42 centavos. Samtang, sa gasolina posible ang price range iyara na sa 81 pesos and 3 centavos, tubtob sa 92 pesos and 83 centavos. Sa liwat gasolina, posible nga iyara na ang presyo sa 81 pesos and 3 centavos, tubtob sa 92 pesos and 83 centavos per liter kung mapatuma na ang nasambit nga price hike. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini naman nga exchange rate ginbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa Kunbop kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon sa Lunes sang aga. Bangod holiday sa bong kag wala man sang transaksyon sa bilog nga weekend. 61 pesos and 49 centavos baylo sang US dollar, 7 pesos and 85 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 48 pesos and 2 centavos sa Singapore dollar, 16 pesos and 40 centavos ang baylo sang Saudi Riyal, 71 pesos and 82 centavos baylo sang euro.